Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:17. Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-24 na sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining Sabado? Halos kalabanan ang naka-relax gid siguro, no? Pero may mga pila ka mga bagay pa nga tapos ang aton sini nga mga kaaksyon, no? Amuning rason nga ang iban sini sige sa gyapon ang lambiyong sa ilatag sa ka mga kaladtuan mga kaaksyon, no? Magainop na lang kita, tubdob kita sa takna launa imidya o launa 15 diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Kamusta nga itong sila nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kagkapurukan? Kabayuntang nga himos na sang palanyagahon ng aton sila nga mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tangayara sa guwasang inyo sila nga mga puluyan face mask gid ha kag social distancing para sigurado
nakasunod kita sa health protocols kag naka-official. Kunyara kita sa gwa sa aton sining puluyan, labi na sa may mga kaladtuan sa sining adlaw. 62 diyas na lang nabilin kag Christmas Day na, samtang 69 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Dali na lang. Dua na lang kabulan masobra ang nabilin mga ka-aksyon. Sige Nag-abi-abi na kita sa mga ka-aksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Daw kataas pa sa gyapon sang numero sang COVID-19 sa bugos nga probinsya. Actually may mga LGUs pa kita nga stop anay ang pag-abot sa mga LSI, no? Pero diri sa aton sa syudad sa Bacolod daw damo-damo mga LSI subong nga nagalabutan aton hibaloon na karon mga ka-aksyon sa balita naton sa New Government Center. Kag kamustahon ta subong nga mga LSI ta kay daw kadamo nagalabot subong kabayon ta nga way nagigman Sa Negros Oriental, ang gihulngan damo-damo gawahon o masobra sa pulo ka bilog. Ang gihulngan daw nagsaka naman ang numero nila sa Oriental side, no? Bisan pang may mga pila na ka mga lugar dito sa Oriental nga bahin sang probinsya ang gin-report nga COVID-free na, pero ang pinakalites ng gihulngan damo-damo gawa do 13 bala mo. Ay, puerti, no? Ano ini man? Pero ginasigahom ta nga bisan paano matigayo naton initanan malampuwasan ang COVID-19 diri sa bugos nga pungsod dinabinasa Negros Island mga ka-aksyon. Kag sa bugos nga Region 6, kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan? Kabayon ta nga okay lang kag naka panyaga na amo nang mayo Sige, sa kinanda na ko ang inyo sinika-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:24 ng aton oras. Sa sining bahin anong mga balita naton nga tagantay talupangod diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial mangingkaw punta si Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa 9.8 milyones pesos nga pondo para sa pagtukod sa police station sa Banwasang Hinubaan, aprobado na. Samtang mga napatay sa COVID-19 sa Negros Occidental, nagsobra na sa 1 kagatos. Kadamo na no? Damo pagid mga kaso. I don't know kung anong paghimuon mga local transmission ni kalabanan, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art ay hupon. Locally stranded individuals o kon LSI nga nagabot sa syudad sa Bacolod sa sunod sang isa ka semana, naglabot na sa 200 suno kay Councilor Cindy Rojas. Kagiban pa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center aton hibaloon karon with Aksyon Art ay hupon. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa bangod sa manok nga nadula kag Carabao nga nagakaon sang tanong isa ka persona ginlabo kagabiho sa barangay Kabog syudad sang Bacolod. Ay na naman nga para gilang nasa kasapatan ta istoryahan
Galing ti kung may mga guna na, munang mabudlay na. Inang may mga gutad na blang, mga pag sa mga relasyon ta. Kay ti gamay lang istorya, dayon insigida sang pagpanginot. Ha? Amuning kabudlay sang sitwasyon ko. Samtang sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, duha ka mga barangay nasapuan sa separado nga lugar o kung duha ka mga bangkay nasapuan sa separado nga lugar sa Banwa, sang Kawayan. Sus. Kagiban pang mga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, karon lang dugay-dugay igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Samtang sa balita naman sa patrol, 302nd Infantry Brigade sang Philippine Army may bago na nga commander. I think ang 302nd daw nag-cover ini sa part sang Southern Negros Occidental mga ka-aksyon. Kaya ang tunga sila ang iya naman sang 303rd Infantry Brigade. Samtang sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Sa Banwa sang Manapla, 3 ka personaho dakop sang kapulisan bangod sang iligal nga pagsugal. Nahambalan gid kamo nga hindi na magsali ka sugal da kay mabudlay ang sitwasyon, no? Way gid ka plahimuno nga. Kung wala sang kutihon pag idag-idag lang sa bangko, no? Kay kabudlay kung kaisa ko nagapanahor ka kay madakpan ka man gyapon sang kapulisan kadamo nga daan sang INRs ang aton sining nga mga kapulisan, no? Samtang sa bahin naman sang Central Negros sa syudad sang Bago, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, suspect nga nadakpan sa bypass operation sang Bago City PNP, ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, workload sang mga estudyante kag mga manunudlo ginaksyonan sang DepEd. Kag PhilHealth natalana nga magbayad sang masobra 930 milyones pesos nga utang sa Red Cross sa Lunes nga adlaw. Maki-update na sa COVID-19 sa Region 6 kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Mabatian sa dili lamang madugay. Igabalita ni Aksyon Eden Aboso. Ayos, sige sa mga ka-aksyon ta, pag-relax lang sa sining Sabadong adlaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Ayos, sige mga detalye, karon lang dugay-dugay mga ka-aksyon, mahinang kalaban. But before sina, ginacknowledge na nga aton sining mga ka-aksyon via Facebook Live nga nagatutok na sa aton sining balitaan sa Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang inyo sining mga mensahe, basta jutay lang, kaya tagan ta na igtalupangod sa dilig lamang madugay. No? Ang mga lawig dati, paiway ta lang na. Nubo lang nga aton para kaigo kita tanan, no? Kay kabudlay ko kaysa kung lawig. Nubo lang sa mga Facebook lovers ta, i-type lang dira sa aton sining Facebook page. Kung hindi pa naka-like, kagway pa kamo sang feed dira nga mabaton, i-type lang ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag i-like ang aton sining Facebook page. Sa mga nagapamati subong adlaw sa aton sining mga kapurukan kag kabarangayan, mayad-ayad gid nga udto sa inyo tanan-tanan.
kag sa website naton nga naga-monitor via website sa www.actionradiobacolod.com.ph kag sa aton sini nga mga YouTubers, no? Sa aton sini nga YouTube, mga Action Radio Bacolod. I-type lang dira para magka-monitor kag ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan tana igtalopangod sa dili gid lamang madugay. Sige, ayos sa mga ka-aksyon ta dira, ha? Nga naga-monitor na sa sining to. Pag timo-timo kung may tilimo na pero sa wifi, paghimos na kay tig-irigma na dugay-dugay, ha? Naligid lang mga ka-aksyon, ha? Manumbalik kita sa dili lamang madugay sa mga reports na sa aton sining nga mga action reporters. Hatagan ta na igtalopangod mga ka-aksyon sa aton sining nga pagpangalaw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Ayos, sige, daligid lang, ha. Kay manamyaw kita anay sa mga ka-aksyon ta. Good morning lang. Pamati sa siyudad sang Cadiz si Ronald Radan, no? May lang nga pag-monitor Ronald Radan dara sa Cadiz. Kay Jesse Rombines, may lang nga pag-monitor tamyaw ilang pamilya Rombines dira sa Central Maaw kag sa La Carlota. Ayos, naga-monitor gid ako sa diri sa South Korea sang inyo programa. Thank you so much gid Jesse Rombines, ha, sa imo sini nga pag-monitor dira sa South Korea. Halong lang dira, no? Kay Martin Aliling, may lang nga pag-monitor, sir, no? Martin Aliling, no? Kay Liberty Binitin Obaldo, may lang nga pag-monitor Liberty, kag Jessica Marocom, no? Happy birthday kay Mama Binyang kuno, Gisiling ni Jessica Marocom. Kay Sherilyn Oro Javier, may lang nga pag-monitor Sherilyn. And kay Heaven, may lang nga pag-pamati. Kay Chris Vilma Treyes, may lang nga pag-monitor dra sa East Homes 3, Barangay Estefania, no? Kay Chris Vilma Treyes. Kag sa kay Junjun Esteves, diri sa Manila, Action Rex, anay kay nabulabog ng PhilHealth, nagnubo dayon ang kaso sang COVID kay dako na utang sang PhilHealth sa Red Cross. Gani man. Ay, kasadya. Sige, salamat kay Junjun Esteves, no? Kay Oscar Vito, may lang nga pag-monitor dira Oscar Vito, galantaw sila, kag greet siya lang ang iya sining anak kag mga apo nga si sa Camilla subdivision, kay Jane, kay Maliti, and Farlin, kay Angel Vito Abiliana, no? May lang nga pag-monitor dra. And si Junjun Esteves, watching live from Binondo, Manila. Tamiyaw ilang bata, yang si AJ Esteves, kag dira sa man Sablay Isabela, Negros Occidental sa pamilya Esteves, no? Kay Clovy Valdivia Santiso, may lang nga pag-monitor Clovy, from Isabela, Mama Ruby, Tatay Gamay, kag Aming, keep safe. Thank you so much, Clovy Valdivia Santiso, no? Kay Marcin Sangrenes, may lang nga pag-monitor Marcin, kag nagapamati lang, tamyaw lang si Mark Anthony Sangrenes. Ayos. Thank you so much, Gid. Kay Virgie Olpinda, may lang nga pag-monitor Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, may lang nga pag-monitor Madam Virgie Olpenda, no? Kay Alunan Suset, o kon Alunan Suset, dira sa Hong Kong, may lang nga pagpamati. Kay Mivan Faith Manaba, dira sa Canlaon, may lang nga pag-monitor, no? Kamustang Canlaon, May Faith, Mivan Faith, no? Manaba, dira sa Canlaon. Kay Alex Fuentes, may lang nga pag-monitor. Linya happy weekend sa Rex sa imo. Ayos, thank you so much gid Alex Fuentes, no? Riza Lee, may lang nga pag-monitor from Malaysia, no? Kay Riza Lee. Kag kay Huminto Junjun, may lang nga pag-monitor Huminto Junjun. Kay Rachel Muhana, no? Michelle Muhana, may lang nga pagpamati. Kag kay Bia Jonathan, may lang nga pag-monitor Sir Bia Jonathan. Ayos. Sige Kag kay Kokoy D, may lang nga pag-monitor ho. Great siya lang si Isra Nige and Jiho Tambok.
ga-monitor. Ay, pwerte Kay Roel Bayer, dira sa Calatrava. Ga-monitor lang si Roel Bayer, no? Ayos kay Leia Younger Esquivel, may lang nga pag-monitor from Talisay City, Negros Occidental. Thank you so much, Leia Younger Esquivel. Kay Yuki Muranay, good afternoon lang, dira sa Taguig Cyber Security Firm, no? Ayos kay Rina Naluro Rico, dira sa Kabungbungan, La Castillana. Good PM lang. Ayos. Sige, karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Daligid lang ha, standby. Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 na nga tunura sa 11:39 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon dadra sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX5. Kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center.
Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Action Eden Aboso. Action Eden, mayungod to. May Action Rex, kag sa tanan naton nga mga kaaksyon, aminado iya ang Department of Education nga may report ini nga nagakabaton angot sa mabugat nga workload sa mga estudyante kag mga manunudlo bangod sa ginapatuman nga distance learning samtang nagapadayon man ang pandemya. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, ginahimo sa nga ahensya ang ila sini nga masarangan agod mabuhinan ang workload sa mga estudyante kag mga manunudlo. Dugang pa dapat nga kung dapat mabuligan nga mag-adjust ang mga estudyante subong man ang mga teachers bangod madugay man sila nga wala nakatuon kag nakapatigayon sang klase tugas ang pagka-delay sang opening of classes. Sunod naman kay Education Undersecretary Diosdado San Antonio, ginhatagan sang panugot ang mga manunudlo para magdesisyon kung ano nga self-learning modules ang ila sinitalakayon sa sulod sang isa ka adlaw. Sa dugang panaton nga balita, isa man ka maayo nga balita ini Action Rex no kay tinatalana nga magbayad ang Philippine Health Insurance Corporation o kun PhilHealth sang ila sini nga utang nga 930 milyones pesos sa Philippine Red Cross sa maabot nga Lunes na Oktubre 26. Sa Lunes na ni. Sa sure na giniguro. Sure ni. Subong doga at sarado. Basta promise ha. Promise. 930 million ha. Oo, pinky swear, pinky swear. Ini matapos Action Rex na baton sang PhilHealth ang legal opinion sang Department of Justice kung paano nila masettle ang amuman nga issue. Sa statement sang PhilHealth bangod sa opinion sang DOJ nga nasaad nga ang PhilHealth PRC MOA ang hindi subject gali sa procurement law, kompletohon sang PhilHealth ang pagbayad sa Red Cross sa Lunes. Dugang pa ang pagbayad ang base sa guidelines ng Commission on Audit. Kag madumduman, ginsuspender sang Red Cross ang pagpatigayon sang COVID-19 testing sa mga repatriated overseas Filipinos bangod man sa utang sang PhilHealth. Sa ato naman nga COVID-19 update. Ano galing latest na sa lakat sang panahon ta Action Eden? Basi maulayhon mo lang ko da? Oo, sa lakat sang panahon nato Ini Action may Rex. kantanan kay Eden bla? Hindi. Eden kay Kinta. Hindi na Action Rex. Sa kinta. Pero actually, pinaka-latest din nga report nga pasa sa aton sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Yara sa 150 kilometros na sidlangan sang Northeast Gian, Eastern Samar. 11 AM na nga report no sang pag-asa. Ay, check Action Rex ang 11. Ang Ang pinaka-latest. Severe Bulletin number 3 bla? Oo, grabe. At yung naging na ano, Amo na siya? check Action Rex. Kaya nakulbaan yung mga kwan subong Gani mga man. pumuluyo. Kaya hambalila ba si Baskog ni Bulahaw kay Kinta? Ang forecast sina is Bicol region between Sunday evening or Monday morning. Correct, Action Rex, dira siya. Oo, Bicol region ti lapit-lapit kita dre kung parte agsik-agsik sang ulan maapektuhan gid kita dre. Ang mabulubog at kuno ang ulan Action Rex base sa 11 AM nga pag-asa weather bulletin over Mimaropa, Bicol region, Visayas kag Zamboanga. Ang Visayas dalagid ta diguro ay no. Dalagit Action Rex diri sa Kay Visayas. Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Northern Mindanao kag Caraga region. May tropical cyclone wind signal na gani Action Rex ang Catanduanes. Katanduanes. Oo, Catanduanes may Di ara na na. Katanduanes dampi man. Sa may likod ko to. Charot. Sa Catanduanes. Kagahangat. May ara man Action Rex ang tropical cyclone wind signal number 1. Posible ang ibatak sa Albay, Sorsogon, Northern Samar, kag eastern portion man sang Camarines Sur. So, budu hambal nila do lubas ko giniguro kay Kinta gid eh. Oo, Kinta, Hindi no? gid segunda o kon primera Kinta gid. Kinta dayon mo. Oo, amo gina Action Rex. Kung sa mga kambyada niya. Kambyada. Sa salakyan. Oo. Pero dasig-dasig na siya kag maro baskog-baskog na siya gawa. Oh, pero dumulo baskog may Action Rex kaya ang pagmadlo sini 110 kilometros por hora malapit sa sentro kag mayara sa dala nga hangin nga 135 kilometros por hora. Nagagiho ini padulong sa west northwest ward sa kada sigon nga 10 kilometros per hora padulong naman sa central portion iya Action Rex. Diri sa aton siguro mga wisik-wisik lang ni nga pag-ulan guraksyon na din ah. Oo, wisik kabay pa Action Rex. Ang Visayas ni daw portion lang ni guro sang Visayas ang
lamitas ang ulan kag hangin nga hindi gid man masyado kabaskog kay ang area sini is Bohol actually ang target sini mo. Pero although nga ti do lapta-lapta lang niya pag ulan Action Rex, ulo ligmat na lang kita kay do diridan sa Bacolod. Si ling ni Sir Idel Jonta no ling niya Bicol higad na siya. Higad. Higad ka Bicol. Okay. Perfect. Tiyo mo na ulaligmat lang kita. Kay ti, kabalo naman kita diri sa syudad sang Bacolod. Jutay gamay. Kung mag-ulan gani bilong nga adlaw, matabuan sang pagdaludo sang tubig o kung pag high tide bala Action Rex, nagabaha-baha gidi sa palibot sa syudad sang Bacolod. That's why nga ti may mga reminders man sa aton ng aton sini nga mga CDRRMO abi Gani kag man. aton PDRMO nga mangin handa lang sa tanan nga oras. Hindi lang magsalig kay kinta. Correct. Pabalumantas ang kinta nga ginatawag pero sa Bagyo lain naman na siguro. lain naman na Basta siya. mahina-hina lang ni siya kag maglapaw man diri sa aton. No? Perfect. Ulo, ligmat lang kayang balilan namin kung natulog Action Rex. Laban kay mabugnaw nga daan. mabugnan ang Kagabi nga panahon. daan. Kagabi, sample na to. Grabing ulan niya. Bugnaw gid Na, alarm lang gamay. Aligmat lang gamay Yes, Digid correct. tulog minanok lang kung gaulan kag nagahangin bla. Perfect. Amo na da. Sa ato naman yung COVID-19 update, sa bugos nga kalibutan ng COVID-19 cases, naglambot naman niya sa 42,488,366, samtang mayara sang 31,423,798 ang mga naka-recover, samtang naglambot na ang death toll sa bugos nga kalibutan sang 1,149,224. Diri sa Pilipinas, naglambot na sa 365,799 ang COVID-19 cases. Sa nasambit nga record, 312,691 naka-recover kag may 6,915 ang nagkalamatay. Diri sa Western Visayas, 174 ang nadugang kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 15,379 ang kaso, nga may 2,957 kaaktibo nga kaso. 135 man ang mga paribagong nga recoveries, rason nga naglambot na sa 12,061. Duha man ang na-record nga napatay, rason nga death toll sa Rion 6 ang naglambot na sa 361. Sa Negros Occidental, dumadamot-damo gid Action Rex kahapon, naka-record sa 89 ang Negros Occidental. Do siya naglagas na gis sa Ano ni Bacolod. nga LGUs ang damo-damo man? Ibaloon ta na kanon Action Rex basi may mga latest report sila kay actually delay reporting man na actually kis ang mga iya ka province balati ini ginahulat-hulat ta malang pero ti nagligad to panguna gining Kabangkalan Action Rex Kabangkalan, tapos may San damo-damo Carlos. na. Oo. Oo na. San Carlos nga nagpanira sila sa mga LSI kagang Victorias. May moratorium sila. Nga may mga free towns na kita dere daw hinubaan blagag San Enrique daw libre na sa COVID-19. No? Yes. Pero hindi kita magsalig bla. Oo, correct in Action Rex. Kaya ti 89 pang nagdugang kahapon nga adlaw. Rason nga ang Negros Occidental karon ang mayara na sang 4,364 ka na record nga kaso. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, 19 iyang na record kahapon nga adlaw. Rason nga ang cases diri sa ato naglambot na sa 4,689 pero may ara lang na sa Action Rex sang mga 400 plus lang iyang active cases. Sa nasambit nga record, may ara na sang 4,131 ka recoveries matapos nadugangan sang 34 ka panibagong nga recovered patients kahapon nga adlaw. Apang ginakasubo taman bangon may isa nga napatay kahapon. Rason nga naglambot na sa 119 ang death toll sa syudad sang Bacolod. Digid magsalig importante nga mabakigbatuan tanibla. Kay kabudlay kung kaysa nga magsalita ka lumbayag lang nga lumbayag. Correct. Importante di ko nagagwagid man ka naka-face mask, facial kag social distancing lang. No? Amo na dang Pero important. kung way man lang sang dapat nga kaladtuan, pagpaymunong na lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Oo, para sa mga celebrate bala sang birthday Action Rex, i-greet ko na lang si Luis Si? Christian Claur. Happy birthday. Wala na ko utang si mo ha. Okay. Ay, pasi wala malista utang ha. Di may Uy, di pa iway lang siya danay sa iyang birthday. Kay damay-damay na niya lahat. Halin sa mga birthday celebrators sang March. Gani.
Kabay pa ang mga asta lang sa mga November. Pagka December, birthday celebration. Tingog tanan. Siling ni Regjantan Bilelo ni kagorgorios gidya sa kay Action Aiden kay Ma'am Aiden Abuso. Small things. Small things. Pura buyag mo, pero buyag ng bata. Buyag lang. Siling ni Vanessa Mayo lang, hula, Action Rex, kag Miss George. Nga Gorgs Eden Abuso man? It's a shortcut pero sang gorgeous. Wow, filler muna lang. siya. Pero amo na ginano Oo. yan. Si Ma'am Ma'am Vanessa, Vanessa thank you, Mayo. Gita. Thank you so much from Minnesota. Okay, mga balita Minnesota kan laon? Minnesota sa Barangay Tubod. Ano naman? Minnesota sa abroad siguro. Yes. Dining Minnesota man? Minnesota sa parts ng estados. Anides. Makanta Action Rex ko na ginagada to ni Ma'am Vanessa Mayo. Ayos Alright. Okay. Mga balita kag-update gikan sa News Center Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod. Standby na sa balita ni Action Alvin Graba. But before sina, yarian na yung resulta sa unang draw sang Small Town Lottery. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yaring resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado, October 24, 5 kag 11, liwat 5 and 11. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras. Daligid lang sa kay Action Alvin Graba, standbyan na kay may breakdown kita dre, latest nga new cases sa Oriental Negros, no? As of today, bago gid lang ginpagwa ini sang Department of Health Regional Office 7 nga ang probinsya sang Oriental Negros ang may 23 ka kaso. Kita mo lang nino. Nakaligad nga mga inadlaw do 0 cases na ang Oriental side, but today may 23 ka mga kaso, kalabanan mga local transmission. Wala man sang contact o kung previous nga na-infect sa sining COVID-19. 11 ang gikan sa Gihulngan City, 11 sa Gihulngan City, 6 from Sambuanga. Grabe no, 11 sa Gihulngan, 6 sa Sambuanga. Kag 2 ka taga Bayawan City, Negros Oriental, 2 man ka La Libertad, 1 ka Basay, kag 1 sa San Carlos City, Negros Occidental, but admitted din sa Silliman University Medical Center ang ining mga biktima no, sang COVID-19. May 1 ka taga San Carlos to na na-record mga kaaksyon sa Oriental side. But ini sila tanan yara sa Silliman University Medical Center. Ang 3 ka mga recoveries ang gin-report patient 191 kag ang 4 from Manila kag patient 203 na returning OFWs from Mabinay kag ang patient 204 nga empleyado sang Dumaguete City Health Office. Ang Negros Oriental ang may 54 ka active cases, mang napatay kag 189 ang naka-recover nga kung saan nagtotal ini sang kaso sa 249 mga kaaksyon. Amo nang latest nga progress kag balita gikan sa Oriental side. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kangtanan sa 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army. May bago ng commander mga kaksyon. Ang 302nd doon nag-cover ni from Kabangkalan down to Hinubaan lang ang mga areas mo. Daw mo ning sakop na sang 302nd kay ang 303rd mga kaksyon ang diri naman Kabangkalan down to San Carlos City, no? Ibalawon taw ya Aksyon Alvin Graba sa detalye sining balita. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex formal lang nagpungko bilang bagong brigade commander sa 302nd Infantry Brigade si Philippine Army Colonel Leonardo Peña. Amuli ang bago na nga taga-pamuno sa Philippine Army dito sa Negros Oriental matapos nga ginbuslan. Sino to? Si Colonel Leonardo Peña. Colonel Leonardo Peña. Yes, sir. Amuli ang bago na nga kuan nga tagpamuno sa Philippine Army sa 302nd. After nga ginbuslan tinabigdan nga adlaw si Brigadier General Noel Baluyan. Nawasalo diri kay Major Gaddafi Tawan-Tawan ang spokesperson sa 302nd Infantry Brigade. Ang ining turnover of command actually ginpangunahan mismo man ni General Eric Binoya sa Philippine Army. And sunod diri kay Tawan-Tawan si Baluyan Action Rex karon magaserbi na bilang si Baluyan magaserbi bilang kuan ng Assistant Infantry Division Commander dito sa Hamindan Capiz, pero sa third ID na siya. Third ID na siya dito sa Camp Peralta bala sa Hamindan. Oo, and sunod sa iyang nagserbi man si Baluyan bilang tagpangulo sa Philippine Army dito sa Negros Oriental sa sulod sang 14 months, meaning isa ka tuig kaga duha ka bulan antes na gin-assign dito sa Camp Peralta, Hamindan Capiz. Din si Colonel Peña naman Action Rex, kunti subong siya na ang tagpamuno sa 302nd, pero dito gali siya halin sa Mindanao. Siya ang tagpamuno sa to sang Unified Command Staff dito sa Western Mindanao, ang ginatawag bala nila nga WISMINCOM. Okay. Sang Armed Forces of the Philippines. Dugang pagida diri ni Tawan-Tawan sa iya man sini nga paglaragway sa bag-o man nga obligasyon abi ni Colonel Peña sunod sa iya nga isa ini ka dako na naman nga challenge kapag atubangon abi ni Colonel Peña ina bangod diri sa Negros Oriental still nagapangatubang pa sa gihapon ang sang inimranggap challenge sa COVID-19. Gani daw mo gid ni plus ang mga insurgency problem kaya mo pagining priority Manila. Sa aksyon na Rex sunugan ni kay kuan sa iya sini nga mensahe nga ginpahayag manabi ni Tawan-Tawan nga sunod sa iya ang kadalagan diri sa mga katapos ang Philippine Army, especially kung mga kadalagan sang insurgency, hindi lang ni kadalagan abi sang Philippine Army in kaso man kundi mangin kadalagaan man sang pumuluyo mismo sa Negros Oriental. That is why ginapangabay niya ang bulig man sang mga pumuluyo sa Negros Oriental and even sa Negros Occidental ang 6th District Balaction Rex. Ano ning sakop kani sang 302nd ni? Negros Oriental sakop nila plus ang 6th District sa Negros Occidental. Meaning, ang Kabangkalan, Ilog, Kawayan, Sipalay, Kanduni, Hinubaan, amuli ang iya sining sakop Action Rex. Nga ara mandara napahamtang ang 15th Infantry Battalion, ara mandara ang 11th IV, sa diin dara man napahamtang. So meaning ining 15th IV kagang 11th IV under man sa 302nd Infantry Brigade sa Negros Oriental. And diri action Rex sunod man diri kay Tawan-Tawan ginpa at hagman niri kagin pahayag man ang nangimensahe abi ni Noel Baluyan sa diin iya kuno diri kagin tutukan man ang iya sini nga mga tinahu o kung iya sini mga military personnel labi na ang Philippine Army sa kasagsagan sining COVID-19 nga halos ang tempo aksyon na Rex why gidya nakapauli sa ila sini nga tag sa ka mga puluyan
kay bangod man nga tag sa ka mga assignment o kung gin-assign ining mga katapos ang Philippine Army sa iban nga mga lugar sa Occidental and Oriental side nga para matutukan man ang pandemya aksyon na Rex. Gani man daw luwig-lawig man isla nga daan nga ti hasta subong sa gyapon naga-concentrate pa sa gyapon sa pila ka mga areas diri. O siling ko ganiti sir mga armida nakapauli na. Ang uban nakapauli na jud. Ang uban. Ang uban nakapauli. Pero ang uban wala gid. Man, wala pa action, Rex, no? Pero at least nagaganagan na as compared kuno sang kasagsagan sang COVID-19 sa diin sunod siya nga halos ang tanan way gid nakapauli. Pero ginlaragway niya diri ang pagpasalamat man ni General Baluyan sa of course sa gobernador kaga pumruyo man tag sa chief executive sang probinsya sang Negros Occidental and Oriental kaga subong man ang iya sinumang kakaupdanan nga nagpakigbahin man sa iya sining trabaho bilang suporta abi nga tagpamuno sa 302nd. Pero sa karon sunod Dingga nini nagalin si Pinia sa Westmin. Wismincom sa Mindanao. Sa Mindanao Action Rex. Hindi niya galit taga diri sa Visayas. Nakaagi man na siya diri kung ti sang una ante siya na-assign dito sa Mindanao. Nakaagi man siya diri ang commander man sa tagsa ka mga company bala. Kabaluman mag. Kuna mo hindi bago ni para sa iyang assignment niya. Sir, hindi man bago sa iya ang ilinga assignment action Kaya nakaagi naman di siya mo. Oo, kay nakabaluman siya kay nakaagi naman na diri sa Negros Oriental bilang company commander sa tiyempo ng ranggo niya bi kapitan kag major. Dante siya dito na promote man dito sa area na sang West Min kung sa Unified Command Staff sang Western Mindanao Command, West Mincom. Amo na action na Rex and diri suno man kay Tawan-Tawan nga karon isa man nga ginalauman man nila sa sininga pagdumala ni Peña nga mangin maayo granting diri na siya na assign before, so mas nakabatsyag na siya. Anong mga kayuhan nga gindulot sang ginbuslan ni Peña diri? Ang ginbuslan si Kwan Action Rex ang si Brigadier General Baluyan. Suno sa iya konti ang paghatag sang high moral sa iya sining nga mga men, especially inibalang during the encounter, isa diri ka emplo nga ginako man nila although may napatay sa ila sining hanay sa enkwentro dito sa Mabinay Negros Oriental, pero suno sa iya way man siya nagpabaya sa pamilya, even nga iya sining nga mga men kaga subong man ang mas labi nga gintutukan kay diri na Kwan Action Rex ang ining ang pandemya Action Rex sa din suno sa iya nga halos adlaw-adlaw nagapakigbahin ini sa pagpakigsapol man sa gobernador kabahin sa provincial anti-COVID campaign Action Rex. Ari ang pahayag ni Major Tawan-Tawan. Ngayon po, ang ating brigade ay mayroon ng bagong commander at saka si General Baluyan is umakyat na po papunta ng division para mag-assistant division commander dyan sa 13th Infantry Division. Si Brigadier General Noel Baluyan po serving as battalion commander sa 302nd Infantry Battalion. Ilang taon po siya nag-serve as brigade commander, sir? Si General Baluyan po served as the brigade commander for 14 months. Pinalitan po siya ng 22. Si Colonel Peña na po yung bagong commander ng Lieutenant. Bilang brigade commander po, how can you describe Brigadier General Baluyan in his leadership? Mabait po at nakapositibo talaga sa pagtapos ng misyon natin. Wala po akong masabi bilang kanyang staff. On the part po ng COVID-19 pandemic, malaki po ba yung naging papel niya dito sa Negros Oriental, sir? Po, sir, kasi sa COVID-19, mula nung nag-start yung COVID-19, the brigade commander is member of the Negros Oriental Task Force for COVID-19. So, every time po na may new meeting po yung task force, nag-join po yung commander natin. So, daily yun. And then, through that, nag-deploy yung brigade ng mga quarantine checkpoint sa kanya-kanyang area, sa mga boundaries, para po hindi tayo mapatulan. On the part po ng kanyang mga military men, malaki din po ba yung naging papel niya, lalo-lalo sa pangangalaga ng mga ito?
po sir, we always, at ang ating commanders po, lagi po niya tinitake care po yung mga buran ng tropa natin. So, nagkaroon na tayo ng limitasyon, lalo na sa mga tropa natin na umuwi. Kasi nga, nung nagka-COVID po sir, hindi po natin pinapayagan. Although na ngayon lately, medyo okay na. So, yun, nagkaroon na tayo ng ano. And that's the first thing na ginagawa ng ating mga commanders. Nagpo-push palagi yun. Sir, ano po ba yung inaasahan natin mula sa bago nating brigade commander, si Colonel Leonardo Peña, sir? Sabi niya doon sa, sa kanyang speech that in a good team na he is a team player because the insurgency, the terrorism cannot be won by the military alone. So with the help of other stakeholders, other agencies, we will end the insurgency. Aksyon Rex ang kabahin kita mga sang pahayag diri ni Major Tawan-Tawan sa diin nga ginalauman sang ila siningahanay nga mas may malaki o kuna dako abi nga papel nga si may dako nga papel si Peña especially sa pag sa sining insurgency nagakatabo man dito sa Negros Oriental. Balita sa Patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:07 na nga oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa iluhantang balita gikan sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Art Tayhopon sa balita, no? Daligid lang kay nagaro tiyog-tiyog naman siya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ini may kantanan sa locally stranded individuals o kung LSI nga nagabot sa syudad sang Bacolod sa sulod sang isa ka simana, naglabot na sa 216 suno kay Councilor Cindy Rojas. Kagiban pa mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, we have Action Art. Action Art? Yes, may tulo pa ka trip subong. Kila? Tulo tanan ka trip. Tulo pa ka trip? May gawa pa nga manog abot, may isa ka barko. Ang usa kay na? Ang usa kay na. May tulo pa. Pero ang may dalawa pa. ang karga, duha ka bilog. Doon lang ka taga Bacolod? Kay na sa barko. Pero ang gina-expect yan ni Councilor Cindy Rojas na ang karga sa St. Leo nga maabot na siya nga hapon base mo ng damo-damo Action Rex no? Kag may trips man ang Asia na may karga man gyapon na LSI kay normally sila nga subong Domingo lang kundi bunasan Domingo Action Rex ang wala lang trips mo sa LSI halos kada adlaw gid may ara sa nagaabot pero mas maayo kay limited ang numero. No, kay depende ini sa mga maisyuhan na sang talatapan sang letter of coordination kag may ara na sila sang certification na pwede na maka-travel pauli. Pero umpisa sa Lunes nga daw pa-record sang talatapan ni Councilor Cindy Rojas mayara na sang total LSI nga nagabot sa Bacolod nga 216. Di sila nga, why man problema subong, bangod na ang mga quarantine facilities, damo ang bakante ang bed capacity, agod nga mag-akomodar sini sa ila. No, damo-damo gid gawa diri sa syudad sa Bacolod. Mga eskwelahan nga butangan kag ang isa pa gid Action Rex nga madasig ang pagligwa kag pagbakante sini bangod nga ang pinagkalawig subong 5 kadlaw na lang mantener sa mga LSI kag nagagawa na ang resort nila halin sa mga bio-laboratory. Kaya mo na nga kung mag-negative result na tagaan na lang nila sa clearance nga magkapauli kag dito sa ilatag sa mga pulian mag-kompleto kung magpadayon sa 14 days home quarantine. Nagalaom si Councilor Cindy Rojas nga itong mga nag-coordinate nagkaroon ang process na ang ila sila mga certification na pwede na magka-travel hopefully by next week ini sila amat-amat na magkapauli diri sa Bacolod City. Yari ang parayag ni Councilor Cindy Rojas.
everyday gid may arrival halin Monday, Tuesday, Wednesday ang wala nang gid normally wala nang gid arrival kun maswertehan Sunday. Everyday may arrival gid ya. So far ang aton nga arrival for this week, total arrival naton since Monday hasta subong nga adlaw mga 216 LSI airline kag vessel trip. Kagina sang aga may ara kita nag-abot via Manila via to go duala ka LSI. Okay. Ang iban iya ka province. So dito guys sa hapon madugang ni siya kay may Air Asia kita nga flight. Plus may isa pagid ka to go via Manila man may isa pagid ka to go to St. Leo ni I think ang maabot karon. May ara kita sang Wednesday nga nag-abot halin sa Cebu, no? 28 sila ka LSI. Tapos ini nga Monday may trip na naman kami for Cebu. So far ang ara to sa notice of coordination ko do mga 54 to ka LSI. Wala kita problema sa quarantine kaya ang aton nga quarantine facility for LSIs naton we have almost 600 bed capacity for them, no. And so far, no, since siguro September or late August kayo yun gid katama ang pagwa sang aton nga results, no. So maximum of 5 days pagkagawa sang results puli gid sila dayon. Aabot nila iswab sila, mahulat sila mga 3 to 5 days. On the 5th day pag nagwa na ilang nga negative result, continue lang sila home quarantine dayon sa ila balay. Pwede na sila ma-endorse sa barangay, puli na sila. Amara, select sa parayag ni Councilor Cindy Rojas. Sa iluwan ko lang ifinay ang balita sa COMELEC. Kaya kundi ang kwansin may suspension sa registration from October 31 to November 2 in observance ng isang All Saints and All Souls Day. Now, ang registration subong niya si Gidra sa talagapan sa Commission on Election inibase sa parayag sa bag-o karon nagpungko actually Miyerkules pasagali ang Solex nag-report pa rin sa Bacolod din si Attorney Katrina Trillo Kanya. Halin siya sa Bago City COMELEC kag nagbayluhan na ilang actually sila sa pwesto ni Attorney Jan Saril. Nagsuapay lang sila. Nagsuapay. Ang gina-asikaso nila sumol ang itong approval sa mga gin-process na mga registration during the time pa ni Saril pero tiyados na kompleto naman kaya galing sila niya subong limitado gid ang nagkanto para magparehistro kumo. Way pa deadline mo. Way pa mo. Kaya kung mag-deadline na, gutok naman na. Galiman. Pisilin natin ni Kanya na tumandok ka na isa sa hinabaan pero pisubong taga Bacolod City din sa Lagay Star. Sila niya ang parawagan natin dira sa public kinanglan magparehistro sila. Kaya tali ang work week subong sa COMELEC kundi Martes hasta Sabado ang Surex. Pero kung Friday may schedule na sila na kuwan mo na pag-disinfect mo na sa opisina. Sunod na bulan, sila November 9, ang initial na report niya na nabaton, pinahulat niya sa mga official communication kay magabalik na sa normal na Monday to Friday ang nila duty, ang work week nila, sunod pa sa kay Attorney Kanya. Yari ang bagong COMELEC officer sa syudad sa Bacolod. Nag-assume ko sa October 21 lang. October 21. So, bali from Wednesday. Bago City ka, ma'am, no? Yes, sir. Bago City. From Bago City nga o COMELEC office. Ba't di ka gid sa Bacolod yung ma'am nga president? Sa Bacolod. Pero I'm from Kinabaan, gid. Sa Subong, ongoing ang registration. So, datan nagatutok sa aton na registration kag ang preparation sa reports kay pag ulang kita nag-approve no artist ko nag-approve pa sa mga applications for registration si Attorney Cyril atong na-file for the whole month of September. So, gin-approve pa nila. So, amo pa na ang ginatutukan sa opisina ang reports and then ang ongoing registration. May gid man nagpa-register pero syempre kung i-compare mo prior sa pandemic, mas medyo machutay gid siya i-compare before. Ang susubungan nagakinadto. Pero at least may nagakadto gid man para magparehistro. Ongoing gihapon ang aton nga registration and then siguro by nahulat lang kami sa sa official na communications but sa subong it's
Tuesday to Saturday, but effective siguro the November 9 will see tanawon ta nagi kahulat pa kami sang tawag sina sang official na communication, mabalik kami liwat sa Monday to Thursday nga registration, kay Friday will be disinfection day para sa opisina. Work week namon sa Subong is Tuesday to Saturday. Okay? So, by gahulat kami sa official na communication, by November 9, siguro, we will revert back to the original work week namon, which is Monday to Friday. However, ang Friday will be disinfection Friday. So, ang registration ng naton will be Monday to Thursday from 8 o'clock in the morning hasta 3 o'clock in the afternoon lang gid kita. Parang sulit sa parayag sa Comelec Officer diri sa Bacolod, dalo na apelason niya sa wala pa magkaparesto. Kung mahimo, tinuan nila na magkakuan subong magkaparesto samtang ligwa pa ang ila talataban. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon niya sa nagtayhupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Akson Art sa inuhantang balita gikan sa Kapitolyo si Akson Marlon Hinobia. On standby ini may kang tanan sa 9.8 milyones pesos nga pondo para sa pagpatukod sang police station sa Banwas ang Hinubaan. Aprobado na. Hindi mayo ini nga balita, no? Kag mga napatay sa COVID-19 sa Negros Occidental, nagsobra na sa 1 kagatos. Yari ang kaundan sa report ni Akson Marlon Hinobia. Akson Mar, mayong udto? Don Rex Deolo de Boinas ang Banwasang Hinubaan dari sa Negros Occidental. Way pala sila police station, gali? Mayara na sila nga police station hara sa building sa munisipyo. Okay. Ini police station ni bag-o niya. Pag-o ini siya kag di Boinas ang Banwasang Hinubaan. Kay magsulod kagli sa munisipyo, ara na sila sa right side nga porsyon mo. Magpasulod ka sa munisipyo, ara sa left side ang munisipyo, right side ang police stations. Correct, Akson Rex kag sa Western Visayas. Ang Banwasang Hinubaan, amo lamang ang lugar nga una nga naaprobahan ang budget for 2020 para sa purpose nga pagpatukod sang siring police station. Akson Rex. 9.8 proto hambal ni Mayor Ernesto Estrao, malapit-lapit ini sa 10 million pesos. Kwarta ko ng pundo, naghalin ini siya sa National Expenditure Program Infra Project. So by 2021, kaya naman iban nga mga banwa dari sa Western Visayas ang punduhan man. Pero subong at 2020, nagid ang Banwa sa Hinubaan na naaprobahan kag hambal ni Estrao. Tapos kulo kompleto na ang tanan nga kinahanglanon. Kag by January, umpisahan na ang construction kag 62 days lang ni ang target. Action Rex ka matapos ang construction. 62 days, bali sobra lang 2 bulan? Sobra lang 2 bulan. Gali? Ano ka sa din na yung dampi, butang man? Mga 500 metros lang ang distansya, halin sa munisipyo. Half kilometers between sang Hinubaan kag Sipalay, na sa highway siguro na? Kilit highway ni siya, asakop sa barangay Puok. Lang lapit lang sa munisipyo Akson Rex. Accessible sa mga tao kabanti ara sa higadalan. Higad sa dalan. Kahapon si Mayor Estrao nag-Olistoriana, nag-hinunanon na sa kay Police Major Clifford Patadhay sa DILG Region 6 Celso Nunez. Araman kahapon si Police Brigadier General Patrick Villacorte at ang Police Regional Office 6 Technical Working Group ito nga iplastar, ipresentar ini nga proyekto. Si Mayor Ernesto Estrao. Almost 10 million. Approved na siya based on our request kag mismo si Brigadier General Villacorte ang aton ginahambal among in charge sang
sa bilog ng Pilipinas regarding sa mga police station approved na. Dito sa Region 6 daw ang hinubaan ng nabutangan budget for 2020. Ang iba na sa 2021. At ipasalamat kita sa Sir Marlon, Sir Marlon nga tungod sa aton man mga amigo nagbulig sa aton dito sa babaw na buligan kita. Kag of course sa region buligan kita nga napandingan ang aton nga police station sa Banwa sa Nabaan. Along the road pero nakakuha na sa barangay Puok. Iyasang Banwa, ginagdonar kita 600 square meters. May kuha na to, may action plan na to, Action Marlon. Kinahanglan ang NTP notice to proceed sa contractor by January 5. Kag 62 days lang ang construction period. Probably kung may mga jutay nga dilida by March tapos na ni kag maka-transfer na ang aton nga local police sa bago nila nga police station. Ang daan, kung makabiyan ng police station dara sa munisipyo, ang building ay ka munisipyo, may tahan naman na ideya kung ano ang ibutang dara sa opisina sa idalom sa gihapon sa municipal government. Ang mga nagkalabat ay nga negrosanon sa COVID-19 di lang puwas na isa kagatos o kay nagdangat na ini 103 ang mga nagkalamatay ang active subong nga mo pa ni ang nagatingwa nga mag-ayo nga 1,169 1,169 action Rex. Update kay kan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hinabaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12:22 ang aton oras. Sige, daligid lang ha, kay matagtanay pila ka mga commercials, daligid lang ha. Standby, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang Joy 1050 pa. Nasa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad sa mga listeners, mayo lang pamati, no? Sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo ha, kaya tagan tanay talupangod mga kaaksyon. Pero sa mga kaaksyon tamay tisian ay
Halakay Finance Corporation base ko taga Police Office kag balita ni aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office kag mga balita man gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Naligi lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balikan kulang kamo sa diri gilamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Ayos, may lang pagpamati sa kay Liberty Binitin Ubaldo, talang siya. Tamyaw lang inablos siya si Greg Allen sa Granville 1 Mansilingan, no? Advance happy birthday, buwas nga adlaw, no? Kay Romulo Hefty Lamag, may lang pag-monitor. Tamyaw lang sa partner niya, happy birthday niya subong. Sinong partner mo, Romulo? Alex Montesa, may lang pag-monitor sa pamilya Panye sang Pro 4 magsungay kag pamilya Pasyulan sa Kalong-Kalong Airport, no? Alex Montisang panamyaw. Ebsmart Tadio Salcido may lang pag-monitor sa Tansa Cavite and kay Emel Lopez may lang pagpamatid sa Barangay Tabunan, Bago City. Tamyaw lang gali sa happy birthday sa kay Charit Yudila, sang Purok Fatima, Barangay Talok, Bago City. Thank you so much, Emel Lopez. Kay Yuki Muranay, ang pinsan ko sa Saudi, nag-positive sa bahay lang siya, nag-quarantine at antibiotic lang ang binigay na gamot after 14 days. Tapos okay naman siya. Gani man Dino Alik, birthday ko subong. Birthday mo subong. Happy birthday Dino Alik. Happy birthday, no? Kay Paul Adrian Villanueva Calamba, ga-monitor sa proper sang Kabangkalan. Thank you so much, Paul Adrian Villanueva Calamba. Kay Yorba Quiniol, may lang pag-monitor. Kay Yorba Quiniol, no? Kay Jun Sibalios, may lang pag-monitor. Great lang belated happy birthday. Sinablo siya nga si Michael Oloy Sibalios Olweta. Kahapon nga adlaw. Ayos. Kay Rolando Diaz Lacsinto, may lang pag-monitor sa Barangay Payaw, Binalbagan. Leog lang datamyaw sa taga Sitio Nalupan. Ayos, thank you so much, Gid Rolando Diaz Lacsinto. Kay Roth Kosawa from Tokyo, Japan. Thank you so much, Madam Roth. Kay JR Mainit Rihon. And sa kay Francis Gonzales Villaflor, may lang pag-monitor kay Tatay Francing Villaflor sa Moises Padilla. Halin sa kay Francis Gonzales Villaflor, no? Kay Mevan Faith Manaba, lingya mo na abi kay apor sa ila, ya kay hindi pwede makwarantine ti ga kalatakdan iban, hindi mamonitor mo. Gani man. Lito Secondes, may lang pag-monitor sa Riyadh, Saudi Arabia. Lito Secondes, no? Ophelia Galiro Arce from Isabela, may lang pag-monitor. Kay Ronald Radan nga namian gid ko da mamati kay kagwapa kay Ma'am Eden. Ay pretty Sir Idel Jontan, thank you so much gid Sir Idel Jontan, no? Vanessa Mayo and
Regent Tan Villalon, no? Ay lang nga pagpamati. Dala sa Barangay Purisima. Kinatamyaw ilang manang aksyon ang defensor kay Dennis Richard Tiboroma kag sa Energy Funds. Alin sa kay Regent Tan Villalon, no? Kore Bidaha, may lang nga pag-monitor dra sa Kuwait and sa kay Gian Resisio. May lang nga pamati dira, no? Sige, sa kay Abraham Abiliong, may lang nga pag-monitor dra sa Tinampaan, Cadiz City, Forman Ronnie, kag Paul, kag Gorio, no? Halin sa kay Abraham Abiliong, kay Dexon Magbato, tamyaw lang Action Rex, kay kag Toto Aisel Sang Ilog. Thank you so much, Dixon Magbato, kay Melchor Baruca, Rombines. Ayos. Happy, okay. Ginilin Lamag. Siling ni Yoki Murana yung ginawa ng Red Cross at nagpapakita lamang na wala silang malasakit sa mga OFWs at mamamayan. Pera lang ang nasa isip nila at pansiriling interest. Gani man. Ayos, sige. Daligid lang ha. Kay mga tagtapila ka mga commercials, balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag bala
Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa iyo. Radyo Philippine Standard Time, las 12:37. This time check is Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:39 ng aton oras. Nagpamangkot diri si Manilin Cadilina Cadayuna, no? Actually ini sila sa Novaliches, Quezon City. Sa October 7 tani ilang flight para magpauli sa Kabangkalan. I-double check lang ninyo kung di ka mo nagkuha sang ticket ninyo. Kaya ang actually sige-sige naman ang pagbaton o ay pa man advisory nga hindi magbaton sang LSI ang Kabangkalan. I-check lang ninyo dira sa inyo sininga ginbaklan sang tickets kung saan ang flight ninyo kag ano nga flight ang dapat ninyo sakyan, no? Para sigurado ara kamo sa Quezon City, okay lang tani kunari kamo sa Negros Occidental, pero ara kamo sa Quezon ra kamo coordinate, no? Kundi kamo nagbakal sang ticket ninyo. Kay Glenn Romero may lang pag-monitor, Glenn Romero, no? Thank you gid from Binalbagan. Kay Smile Alvanez. Hi, hello, Smile Alvanez, no? And Tamyaw Yalang Albanez family sa Tabo, Ilog, Negros Occidental. Ayos, sige kadtuantang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapa Negros Occidental Provincial Police Office. Tanay, mga kaaksyon, duha ka mga bangkayho na sapuan sa separado nga lugar sa Banwa, sang Kawayan. Kagiban pang mga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang report, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, duha ang napatay kahapon sa separado nga barangay dito sa Banwasang Kawayan. Sa dinunahon ta ang barangay Talakdan, Banwasang Kawayan. Per barangay ni siya Aksyon Rex. Okay. Malapit na ni siya mo sa area sang Kanduni.
Now, nagalutaw na sa sapa ang bangkay sining 84 anyos nga lulo nga si Amado Sureño sang sitio Baslay, barangay Talakdan sa Banwa sang Kawayan. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Lowell Garinganao, ining si Sureño ang nasapuan mga alas 3:30 antak na kahapon sang hapon nga nagalutaw na sa sapa along sitio Baslay. Matapos diri ang duha ka adlaw nga pagpangita sa iya. In fact, sa investigation sa mga kapulisan, ulihing nga nakitaan ang biktima tinalikdan nga Miyerkules nagapanglakaton sa kilid sang sapa malapit lang gid sa ila sini nga puluyan. Pero on the next day ginpangita kay pagkadto sa pamilya wala ni nakita na bangkay ang ining biktima action na Rex dito sa ila sini nga puluyan. Pang mga alas 3 ang takna kahapon nasapuan na lamang nga nagalutaw more or less mga 15 meters away o kung ang distansya gikan sa puluyan man sa biktima. And the reaction na Rex nga nagaapati man ang pamilya sang biktima nga nalumos ang ining 84 anyos nga lulo, rason nga karon ang bangkay sini ang igapaidalo man sa autopsy para hibaluon man ang cause of death ang sini nga victim action na Rex. Sa dugang pagid nga naton nga mga balita last 5 man sang takna kahapon sang hapon nasapuan man ang bangkay diriho ni Fernando Quines 60 anyos kag nagakayaon na sa talamnan along sitio Lumboy, barangay Kaliling sa Banwa sa Kawayan matapos nga ginluthang sang wala man makilala nga mga persona. Ang lugar actually sang incident action na Rex sunod diri kay Lowell Garinganao. Ang sitio Lumboy isa ini ka upper sitio along barangay Kaliling, more or less mga 25 kilometers ang kalayoon gikan sa police station. Diri na sa inisyal nga investigasyon sang mga kapulisan sa pagpamuno man ni Major Lowell Garinganao, diri nagapakita nga ang biktima action na Rex ang natiruhan kag nagakayaon na sa kahon bala pakadto na sa iya sini nga talamnan nga may pilas na wala nga bahin sang iya sini nga guya kasubong man sa iya sini nga liog. And as a backgrounder, sunod diri kay Garinganao, nga ining biktima nga si Quines Action Rex ang anay miyembro sang New People's Army apang nagbalik sa sabak sang gobyerno sa madugay na nga panahon. Di kay kumuon going pa ang investigasyon sa mga kapulisan, pero ginalantaw diri Action Rex nga o kung na ginalantaw sa mga kapulisan nga basi bala biktima man ining si Quines ang ginatawag nga Kangaroo Court. Bali anay rebelde man Anay rebelde nagbalik sa sabak sang gobyerno. Isa na diri sa although suno siya sir ongoing pa nga aton sining investigation. Anong mga recovery nila? Recovery diri action na Rex sa lugar sang insidente amo ang caliber 45 balas ang caliber 45 kagiyas ang shotgun action na Rex. Ang pahayag ni Major Garinganao. So sa ating pagkanda kini sa investigation dito sa mabalang nga ining biktima kaya ini sa may dalan going ni sa taring talamnan no. So may duwa ni sa kaigo sa kuya kag saya nga liog. So as of now sa paday natin nga pagkanda sa investigation kay kami nag-gather pa sa mga information tagig nga dugang kag mga witnesses nga posible katabo nag-pangabulig dito sa mga kimpi. No? So sa pagkanta ko sa background checks na nga itong biktima, initially, membro yun siya sang CPPNP nga nag-surrender na. Kaya siguro, nagbalik niya sa tapak sa gobyerno, kaya nabuhay-huway naman, pero ang motibo sa pagkapatay siya, atong panang-establish kung bala, may kaaway rin sa before, o may konta sa may nga mga pinuoy o si Mano, yung mga nagbigay ng mga naglaw. So, wala pa kita sa additional na information pati sa bagay mo. Pero padayo pag-iapan ng atong pagkatag sa investigation kay sa mga anggulo sini at counterpart ng sa Philippine Army ay posibilidad nga naghimo sini sa katapos ang CPPNP. Pero wala pa sa concrete na ebidensya na nagpapatuod na sila gimanay kimuhan sila. Anong posibilidad, sir, nga ini siya biktima man sang People's Court?
may posible na siya, no? Kay sa aton mga impormasyon na bato dito sa Babaw, ginawa niya nga na siya. At the same time, ginabantayan niya sa mga pamula dito nga hindi magwa. Kay kumagwa sa ilang area, may posible na siya, taga-patyon sang ito sa unang chimpo sa harap sa Soblag. So, ilang anggulo dira kami nag-focus kada aside from that nagpapigil sa mga motibo kung ano pagit ang dahilan kung nga ini siya ang gentiro gid. Aksyon na Rex ang payag diri ni Major Garing Ganao. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhanta si Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita sa sining bangod sang manoko nga nadula kag karabaw nga nagakaon sang tanom. Ginlabo din isa ka personaho kagabi sa Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yahoo! Aksyon Rex! Grabe nga. Ayun, di purma. Amo na subong ang uso subong. Yahoo? Yahoo! Yahoo.com.ph. Ayun, di purma. You got it. You got it. Tinahumanan? Ang ato? Dali na lang. Ayun, di purma. Timing na sa December. Was-wasan ko ginyo kay para blang pigar-pigar sa ulan. Gani man. Ito importante ni. Oo, importante na na. Mabasa, no? Oo, laban eh. Mabasa na lang. Basta importante ang dila, hindi lang, laban! No? Ayun, di purma. Kasi kung hindi takapanabor, no? Dapat gid. Yes, ang dila importante na, no? Conforme na si Kapchad kang si Kagaban Jopre. Ayun, di purma. Conforme gid Conforme sila. na si Kapchad kang si Kagaban Jopre. Oo. Conforme gid na sila. Oo, sa lunes sara na kuno ano. Ayun, di purma. Amo na tayo tirada sa Rex, no? Kamayo. Kung sila monitor sa kubong eh. Amo na tayo tirada sa Rex. Amo na mayo O may sa mga chimpo ito sa ginit, oh. Naginit? Naginit na. Kung sa bagay, diri sa aton do, wisik-wisik man lang Apisar nga ti nagpagwa man sang ang probinsya bala nagpagwa sang blow alert status ni. Pero ti daw hindi gid man kuan niya sa aton dre kuan bala kululbaan including ang Murcia kuno Monigoro parte sa bagyo ni. Blow alert? Anong blow alert man? Ati blow Anong busi ko sa blow alert? Mild? Why ko ka hibalo ni? Igos na, anong sitwasyon sila, no? O basi kung may mga scattered rain shower, no? Ba siguro, no? Pero ang piho kuya, Bicol area, kag iban pang lugar sa Eastern Visayas, sa Muyadto yung naka-red alert. Hindi na sa magata kumpiyansa. Ay kung isa din sa ato, may kaulan sa babaw bukit o partikular, no? Gani man. Di mga balay nga rasikas ang subatag, dala maguruligmat. Nag-init na subong? Init-init pa sa, pero may mga gulong-galong gyapon, ha? Pero nipis-nipis lang galom, no? Ati buwas guro, okay na sa tinaw na sa. Kabay pa, kay iti, damo na lalabahan, no? Gani. Dapat ka may linabahan ka, matapat sa init, no? Oo, laban Ay kung di matapat sa init mo, sa kapagkabaho man. Ayun, di purma. No? Laban gidi. Amo na tang tirada. So na Rex, no? Mayong ogtero na kay Mr. Mrs. Joseph Cajulichua. Ay, may nga pon din sila. Mr. and Mrs. Manuel ko. Ato nga mga soki, gid, no? Si Primo Mark, musta? Ara pa siguro Primo Mark, pero na pista na tayo, no? Kasi may mga pilit-pilit. Ara na. Si Prima Ems, no? Magbanwa. Bao, uga pamatig na sa atin. Pare no. Oh, where are you? Wow,
upa, bulibatsa ka pa rin noon. Doon sa kapabatsa. Huwag isa kapabatsag sa mundo, nag-busy na gitsa. Gani, man. Sa kay SB member, Henry Boy Grigas da. Sa Kawayan. Kawayan, kapamati na sa satong gili. Pamate? Kapamati na sa. Kamusta? Palapaw lang, no? Ayo di purma. Amo na dang tirada sa Rex, no? Sergio Marie Vargas, nasuki talaga lang. Oy, sir! May interview sa gina sa Action Firing Line, Action Art. Gani, kapuro pa niya, gani si Sergio Maria, Action Radyo na pamatian niya. Laban way naman sa pamatian, ng iban mo. Gani, sila na pari Roger Montalvo, bla? Oo. Asang si Maros Wine Center? Pero ba siya sobra? Ayo di purma. Tugnaw na sa mga premong, na may painit-init, no? Walang de Ayo di purma. Apita lang de. Sabat ba? Way sa... Mauya man ta ba? Gani. Si ang kung mga tamis boys kri. Si paring Alan Navales kag si Josing Topas. Si Boy tayo kag Felix Gal. Nan. Monitor gid sila. The best na sila, no? Correct. Amat-amata na pre, no? Ayo di purma. Amat-amaton ang kamay. Ang kiamay nga bilog. Ang kiamay nga may kiapota. Ara sa kiaha, no? Suman gilengguas dapat sa Rex, no? Suman ang guaya. Ay, puwerte ho. Ano na ang manok na ang manok nga pula? Ang manok nga pula ni Guru. Ano mo nga? Kuwan na ito, kung isang manok bla nga kaladula bla. Kaga ining karabaw nga nagahalabla sa tanom Axorex. Ito kagabining biktima ni ka paunay-unay surod balaya. Ito naka-drink pa nini Axorex. Gin sulod sa suspect agin parakan na bubaw lima gitong bilog ang iya sini nga kon nga pila sa lawas siya pagkadalagko pa kon si Police Lieutenant Gilbert Patilis pa ang hepe sa station number 9 kay ang binangorex nga recover mga 20 pulgadas nga pa mo perte ko nga pangan osang suspect na sa biktima kadto na init kitsa bla actually ang gin kamuno ang biktima dire mo ni si Eddie Custodio taga Purok Kabugwason, Barangay Kabog, Axorex. Ang igo ini si Pisip to kabini Police Lieutenant Patilis mga limagid mo. Sangin dala sa may Corazon Oxe Monterrey. Limagid ang igo ya? Limagid ang igo Axorex sa ulo, sa kuya, sa kamot, sa iya sining hawak, arakang sa labo sang sa nga suspect ni Axorex nga si Jamie De La Cruz nga kaingo dyan man actually. Nag-trigger ini tanan bangod nga may mga manok na ang suspect nga nagakaladula Action Rex. Di ang ginapasibangdan niya, amo ni ang ginlabo ya kagabi. Plus nga ang tanong niya kuno nga mga kararuton kag ano pa lang ang tarong sa observasyon balaya, ginalab sang karabaw ni Eddie Custodio. Diri tara nagsurestan na puno na blaka daw diri nag-trigger. Doon nagsubra na. Ang incidente nga tayo kagabi doon na init-init siguro kag wala ka pogongan ng suspect nga si Jimmy De La Cruz gin atake yan kag isuroy sa sunod sa puloy-an ining biktima nga si Eddie Custodio nga nagapahunay-hunay bago naman katapos drink Axorex abaw para kanya sang labo at ito kwan gid daw lima gito ka mga pilas ang naangkon nga sang biktima pero sa batasig nga responde sa pulis pa niyang suspect nga si Jimmy De La Cruz kag nagapangimos gid ni siya sa mapta sa pulis pero may nakuhaan ni sa Axorex sa isa ka sulpak nga nakuha man sa posisyon kag kontrol sang suspetsado. Yari si Police Lieutenant Gilbert Patilis ang hepe sang station number 9. Sa ato sining interview. Regarding sa aking incident na natabo sa barangay Kabog, no? Yun na ang suspect naman during sa pag-conduct natin sa pursuit operation is na-arrest naman natin isa sa mga alas 11 siguro kagabi. No? So, base sa initial natin pag-conduct investigation, no, ang suspect pag ang biktima ngayon may dating alitan, no? Na kung sabihin naman ng nag-driver sa suspect nga pareho mo ng ang kanang krimen. Hindi siya natabo siya ng paglabo sang suspect sa biktima, sir? Normally, ang suspect kabine, kagang biktima ingod mo lang sila balay, no? Sa may barangay Tabugwason sa
sa Sitio Kabugwason or Purok Kabugwason Barangay Kabug. Kung sa diin ano ginanla ba na COVID lang sundan ay lang no. So ang biktima ngayon while inside ang iya panumalay no, ang suspetado nagsulod dito nagbabang ang biktima nga nag-igda dito sa bambugod nila. Yun patigayon niyang atakiwan kag labuhon no. Federal Times ni kay na kanaton ang inside one sang biktima daw 5 ni kabilog ang yaigo. Sayang sayang head kag duha ya sayang bot panla kamotya. Action expose sa parayagan ni Police Lieutenant Gilbert Patilis, ang hepe sa Station Number 19, payo-ayo karon dira sa may Corosolocsin Monterribano Memorial University Hospital ining biktima nga si Eddie Custodio kag tinaresto naman kagabi sa Palapa-Operation Station Number 9 ining si JMB de la Cruz kag posible sila ka Batilis duha ka kaso tubang ang sini ang paglabo iya sa biktima kay Eddie Custodio plus ka nakuha ni siya sang sulpak sang ato sa kapulisan sa Maabtan nga nagapaghimos nga kuntani magpalagyo ang ining suspetsado nga si Jemmy de la Cruz. Amo nang suspeko? Oo, muna sa... Oo. Though, hindi mamaglayo kay Jo Maria. Hindi na nang suspect, subong? Awa sa Station Number 9. Doon na maglalayo kay Jo Maria ang panglawason. Kaya kita inaya kompleto sa sunto mo. Kung may mga ungag-uwap ni Jo Maria gitang tipo eh. Sige Tagalaw pa mo. Sa kadamo lang tao na huwag lang tao. Ikaw at tawag kagigalong lang mo. Report. Ikaw sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Pamanar report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pag monitor dira sa mga kaksyon ta kay Jess Villasora Barila. May aksidente kuno dampi dira sa may Circumferential Road, Banga Pakadto Mandalagan. 3 ka motor. 3 ka motor, wala pa pulis kag ambulance. Sige, ipacheck na sa aton sining patrol Jess. Salamat kay Jess kay Jess Villarosa Barela. Thank you so much gid sa imo sining paghatag sang information. 3 ka mga motor nagbungguan na ikuno to sa Circumferential Road, Banga Pakadto Mandalagan. Ayos. Sige. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal soap.
Standard Time, uno ng aton oras. Sa iluhan tanay balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Sunahon tang balita gikan sa Banwa sang Manapla. Kuya Bakson Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 3 ka mga persona gindakop sang kapulisan sa among Banwa. Bangod man hati illegal nga nga panahor. Yari ang kaundan sa report ni Action Roger Gotib. Sa detalye, Action Roger. Action Rec, 3 ka mga persona ang ginpadakop sa mga katapos sa kapulisan sa Banwa sa Manapla. Ini bangod man sa ila sini nga pagpatigayon sa illegal nga pagsugal. Ang 3 ka mga kalalakpan gindakop ini may mga alas 3 sa tagnan sa kahapon October 23 sa bayan sa Kasinda Kuwaykong sa barangay Puntami sa Manapla. Ini sila Mosanday Jerry Inosa Itabanao, 55 anyos sa edad, kag may asawa, residente sa kamuman nga lugar. Lakip man sa Day Suset Esnosa Asusina, 53 anyos, kag Ninita Inosa Panaligan, 54 anyos. Tanan pumuluyo sa Kasinda Kuwaykong sa amo nga barangay sa Banwa sa Manapla. Suro sa report sa pahayag ni Police Captain Jeric Bermudez, ini sila ang madugay na nga report man sa kapulisan nga nagapatigayon sang hampang dira nga tungit sa area. Gani tungod sini nag-operate ang mga katapusan kapulisan na recover ang mga ebidensya, ang isa kaset sa playing card kag subong mas 78 pesos nga amo ang bit money sa amo nga sugal. Pagapasakan sang kaso ang nanabitan nga mga persona base sa layi sa pagalubag naman sa Republic Act 1927 kagini sa idalom sang Presidential Decree 1602 kagini ang ila sini pagatubangon sa Lunes i-file ang kaso. Report gikan sa syudad sang Manapla o kon Banwa sa Manapla. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gote. Balita gikan sa Banwa sang Manapla. Sa iluhan tang balita ni Action Percival Villamor sa syudad sang Bago. Maki-update kita, may kang tanan sa sining suspect nga nadakpan sa bypass operation. Lahogin pasakaan na sang kaso. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Action Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, formal na gagipasaka ang kaso sang aton kapulisan sang Bago City sa papamuno ni Police Major John Jewel Batos-Batosan. Upod ini ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit nga sa duwa nga nadakpan sang aton kapulisan pinaagi sa bypass operation sa tong pitsa 20 sang Oktubre alas 10 sang aga dito sa public market sang Bago City. Ini ang duwa Action Rex na dakpan sa aton kapulisan nga ang ilang frontline sini nga nagabaligya sang gabay ansel sang inugbulang nga manok, pero sa likod gali sinitanan ang ila gina-purchase o kung ginabaligya amo ang pagdulong kag pag-supply sang ginadilian nga droga o konsyabo. Ini ang duwa ginkilala sa kay Noel Riovan Ilim, 35 anyos, soltero kag pumuluyo sa Hacienda Rosana, Barangay Granada, Bacolod City. Kag ini si Ronel Himaya I Makatigos, 35 anyos, kag pumuluyo sa Hacienda Rosario, Barangay Granada, Bacolod City. Ini ang duwa na kuhaan ko kung narukubiran sang 5 tanan kahit transparent suspected Shabu Action Rex. Karon formal na nga ginpasaka sa City Prosecutor sa Bago City sa sala ni Honorable Diaz ang amo nga kaso sa pagbayular sa Republic Act 9165. Kagini sila nga dawa pangatubang sang kaso sa Section 5 kag 11 sang Dangerous Drug Act 2002. Karon ini ang duwa na unong sa gihapon sa custodial facilities sang Bago City kag nagaulat na lang sang commitment order nga ipapanaog sang korte agod iliton ini sa District Jail Action Rex. Amo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa Bago City. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Percival Villamor, no? Siling ni Alex Montesa, Sir Rex, kamusta tuya ang kaso sang maestro sang Siyabong na bypass sa kwanto sa Himamaylan kag Talisay tinakwa na to napasakaan naman sang kaso asto sa disposisyon ti mga independe ini sa eskwelahan nila no nga natungdan daw Kabangkalan City National High School to kag TESDA sa siyudad sang Talisay no. Sa kailo nila Tarosan, may lang pag-monitor sa Gatoslao, San Sebastian. No? May lang pag-pamatilo nila Tarosan. Kay Ros Guevara, utoy-utoy gid sa kadlaw. May lang pag-monitor Ros Guevara. Paring Mark ag Ems League Ems magbanwa dra sa Handumanan, may lang pag-monitor. Paring Mark ag Ems magbanwa, no? Parang tip-tip kag Memle Rasan dira sa Barangay Esteparia, may lang pamati man. Kay paring Elmar Trafangco kag Commander-in-Chief ya dira sa Barangay Mansilingan, may lang pamati, no? Paring Rinli kag Rinli Martel, may lang monitor dira sa Valladolid, no? Paring Rins kag Leia Campos dira sa Barangay Sumag, good PM lang. And paring Philip kag Tintin Rizaldo. May lang pamati man, no? Kay Angel Grace Panhilason, may lang monitor, no? Monitor sa Pearl Lane Hotel. Dara sa may Kuanglio sa Barangay 3, sakop na dara. Pearl Lane Hotel, no? Kay Angel Grace Panhilason. Thank you so much, good Grace. Kay Rocky Moranay, kadlaw gid so. Janes Sarsipuedes, may lang pag-monitor. Tamiyaw lang Sarsipuedes family. Kay Jingjing, GV John, sang Victoria City. Thank you so much, gid Janes Sarsipuedes. And Madam Elizabeth Malaka Pabilio, may lang pag-monitor, no? And Gamala family, happy birthday lang, no? Si paring Alan na balis ga monitor siya mangyapo gina-text siya na basan to kay napre. Way gid guro ga monitor si paring Alan na balis ay. Madam Virgie Olpinda, thank you so much gida. Merly Dolido Magallanes, kay Rinanti Banaag, no? Ayos, dagang salamat gida. Kay Jomari Formentera kag Jenny Perez sa Binalbagan. Ayos, thank you so much gid kay Albanese family dira sa Tabo, Ilog, Negros Occidental. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng gala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon
Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
ang pinggan. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Happy birthday lang sa kay Oscar Montañez kag Peña ni sa Senda Bilbao, no? Happy birthday sa kay Oscar Montañez kag Peña sa Senda Bilbao, Manapla, no? Alin sa kay Hazel Alvarez. Thank you so much, batchmate. And sa kay John Piadotse. Great lang pamilya Piadotse kag Makiling sang Barangay San Miguel, La Carlota. Ayos, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod mga kaaksyon sa Sabadong edisyon sa Aksyon BBB. Kita-kits kita on Monday. Salamat gid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang manugay sa mga kaaksyon ta dira sa SARP sa ERB, no? SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Karon dugay-dugay mga kaaksyon, no? Standby lang sa This Is My Life. Hindi magpalisog sang inyo sining mga radio sets. Salamat gid mga kaaksyon sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. In my heart I keep praying. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon